Ginpakakas na ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang mga unnecessary graphics kaangay sang Uswag Ilonggo, Rise Iloilo kag iban pa nga stickers sa mga service vehicle sang Iloilo City Government. Ini kaangot sa Anti-Apple Drive ukon ang ginpagwa sang Department of Interior and Local Government Memorandum nga 2026-006 nga nagamando sa tanan nga government offices nga siguruhon nga wala sang pangalan, litrato, logo, initials, color motif, slogan kag iban pang identifying symbol sang public official sa mga proyekto kag kagamitan nga ginpondohan sang gobyerno. Sa interview sang Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorzal, spokesperson ni Mayor Raisa Treñas, iya ginpahayag panaog na sang office order ang city administrator sang Pebrero 5 sa tanan nga offices nga ginhatagan sang service vehicle nga kakso na ang mga sticker kag slogan. Suno kay Fantilaga, target nga maubos na ini pangkakas sa subong nga semana. Madumduman nga una man nga ginpakakas sa mga litrato kag slogan sang alkalde sa Atipana Center sang Iloilo City Hall. Immediately sang step 3, sang na-receive naton ang memorandum circular from CPDILG na nag-inform sa kay Mayor Raisa Treñas regarding ni sa gipapanaog ni MC 2026-006 sang Department of Interior and Local Government. Ang na-comply kita immediately, insigida dili sa may 7th floor. Ang mga unnecessary nga mga graphics din pakakasa ni Mayor, nagpapanaog man ang aton nga city administrator sa office order para naman niya sa mga offices, especially sa mga ginisyuhan ni balas sang service vehicle na iya sang Iloilo City Government. Yes. So, papanawagan naman sang office order to remove sang mga stickers nga hindi kinahanglan.